Wala nakapugong ang maulanod nga tiyempo sa pagpanagtag sang dalago nga cash prizes kag pagdala sang kasarya sa ikalima na nga palengke draw sang Bombo Radio kag Star FM sa Suwerte sa Palengke 2026. Ginpatigayon ini kahapon sa Arevalo Public Market nga gintambungan sa madamo nga promo participants, mga manugbaligya, mga nagapaninda kag madamo nga iban pa. Pulo ka mga promo participants sa nakabaton sa tag-1,000 ka pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa gift pack. Ini nga gift pack ginalakipan sang isa ka balde nga urukan nga may sulod nga isa ka box sang MX3 coffee nga may napulo ka mga sachet, 2 ka pack sang kumaya bihon kag 3 ka lata sang holiday beef loaf. Yari ang mga maswerte nga tagdaog. Connie Ann Saison, 30 anyos, sang Barangay Tan sa Timawa, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga R. Florete Coupon. Teresita A. Gravanza, 65 anyos, sang Barangay Saok, Arevalo, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Congratulations man, Cecilia F. Sevilla, 64 anyos, sang Barangay Santa Filomena, Arevalo, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga holiday corned beef and beef loaf. Yaraman si Yolanda Abaygar, 69 anyos, sang Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Panginbolahan pagid Kenneth John Pebute, 41 anyos, sang Santa Cruz, Arevalo, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga Orocan. Consuelo Lozerna, 66 anyos, sang Barangay Saok, Arevalo, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga efficacent oil. Nenita Gonyabo, 68 anyos, sang Barangay San Isidro Haro, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga Sarsaya oyster sauce. Congratulations, Zenaida Javier, 60 anyos, sang o kun 70 anyos, sang Barangay Saok, Arevalo, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Russell Banias, 43 anyos, ang Barangay Natividad, Barotac Viejo, nagamit sang proof of purchase nga holiday corned beef and beef loaf. Riza Joy Ensho, 30 anyos, ang Barangay Santa Fe, Arevalo, nagamit sang proof of purchase nga holiday corned beef and beef loaf. Yari aton pamatian kag lantawon, isa naton ka winner nga si Zenaida Javier. Nagpaninda ka lang, pero kung may interest ka nga nahulog, magapauli ka nga may cash prize kag gift pack. Pariyo sa ako nga nagdaog sa ikalima nga palengke draw sang Swerte sa Palengke 2026 promo sang Bombo Radio kag Star FM diri sa Arevalo Public Market subong nga Agosto 8. Ako si Zenaida Javier, asang Barangay Saok, Arevalo, Iloilo City, nagaedad sang 70 anyos. Naggamit ako sang proof of purchase nga San Miguel Pilsen. Nagdaog ako sang 1,000 pesos na cash kag 500 pesos na balor sang gift pack. Ini nga gift pack ang ginalakipan sang isa ka balde nga urukan nga may sulod nga isa ka box sang MX3 coffee nga may pulo ka mga sachet. 2 ka pack sang kumiya bihon kag 3 ka lata sang holiday beef loaf. Isipon ko ang akon kwarta nga premyo. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Ang ako nadagaan, ang iba ni bakal ko sang maintenance ko, kag ang iba ni bakal ko sang proof of purchase para i-intra ko liwat para sa grand draw. Nagapasalamat ako sa Star FM kag Bombo Radio sa ila promo nga Swerte sa Palengke. Ginaagda ko ang tanan nga taga-amon Barangay Suok nga mag-intraman kung wala pa kamo mag-intra. Basi kamo naman ang masunod nga malawagan. Kag ang parente ko nga taga Sanokin, ginagda ko kamo da nga mag-intraman kay ako permittery kay nagadaog sa promo sang Star FM kag Bombo Radio. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Congratulations, good liwat kay Zenaida Javier. Yari naman ka, Bombo, isa pa natin ka winner nga si Russell Banias. Salin pa siya sa Barotac Viejo, Iloilo. Nagapasalamat man sa nadagaan nga premyo kag sa grasya nga iyan nabaton subong nga Agosto.
Natuman gid ang akon ginapangabay nga blessings para sa bulan sang Agosto. Subo nga bulan sang Tikiliwi, dako gid nga bulig sa amon panimalay ang akon nadagan sa swerte sa palengke 2026 sa Bombo Radio kag Star FM. Ako si Russell Banyas, nagaedad sang 43 anyos kag residente sang Natividad, Barotac Viejo, Iloilo. Isa ako sa mga nagdaog sa ikalima nga palengke draw sa swerte sa palengke 2026 promo sa Bombo Radio kag Star FM diri sa Arevalo Public Market subo nga Agosto 8. Nagamit ako sang proof of purchase nga holiday corn beef kag holiday beef lock. Nagdaog ako sang 1,000 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack. Ini nga gift pack ang ginalakipan sang isa ka balde nga orokan nga may sulod nga isa ka box sang MX3 coffee nga may 10 ka mga sachets, duha ka pack sang Kumeya Biyon kag 3 ka latas sang holiday beef lock. Isipon ko ang ako nadagan. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Ang nadagan ko nga 1,000 pesos, ibakal ko sang proof of purchase para maka-intra ako liwat. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM. Sa mga gusto magdaog sa mga papremyo, hindi na maghuya-huya, baka sina ang paghulog sang entries. Basta Radyo Bombo, Star FM, it's all for you. Magluwas ka bomb sa mga papremyo ginpanagtag sa merkado nag-enjoy. Siyempre ang aton nga promo participant sa mga pahampang sa Video Kit Challenge, amo man sa Dance Challenge. Winner sa aton nga Video Kit Challenge, si Ronnie Isaac sang Arevalo, Iloilo City, nagkanta sang Hello kag nagdaog sang 500 pesos nga cash. Sa pihak nga bahin, winner naman sa Dance Challenge si Flor de Liza Hanshaneo sang Barangay Santa Filomena, Arevalo, Iloilo City, nakabaton sang premyo nga 500 pesos bangod sang iya paglingaw sa mga nagtampong sa promo. Kabombo bantay ikaw dira sa may Pavia Public Market. Pavia Public Market, bangod sa Sabado dira, kita magapadulong. Gani nga, tipo na ikaw sa imong nga entries, agod nga ikaw makadaog man o kung masortehan sa aton mangin ikaanom na nga pala yung ka-draw.